Welcome madali sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Adlaw sa Martes Petsa 1 sa bulan sa Pebrero subong tiga 2022. Unang adlaw sa Martes sa kaduang bulan sa subong year 2022. At na pagkatamyaw sa Kung Heya Fat Choy. Kaga siyempre sa tumakotoran ng mga Chinese diri sa maya syudad sa Bacolod kaga sa probinsya sa Negros Occidental. Sabong isa ka special na working holiday diri sa aton sa Pilipinas sa bangod sa Chinese New Year. Ato na gina-welcome ang aton mga suking mga taga-Palamati diri sa maya syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa din ka man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang atak na subong aga. Sugdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas ng pungsod sa mga balita sa batagas sa hinampang kaga balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubeko nga mangin sentro sa atong talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mayara sa special feature na ginapreparar ang Bombo Radio Bacolod para sa selebrasyon subong sa Chinese New Year ngay sa special na working holiday. Siyempre kahapon nagapagwadre sa advisory ang Department of Labor and Employment para sa mga empleyado kaga sa mga employers nga mag-apply diri ang ining pay rules para sa mga ginadeklarar ni President Rodrigo Duterte o kon sa palasyo sa Malacañang insa ka special na working holiday. So, pamatian nato na karon ng isa ka special feature with a Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Happy sarap pang tiwaya gedeketaya sang ining garboso kangaya sang tidalikdan nga Bacolod Yata Festival bagod ba sa COVID-19 pandemic. Nagpabili na sa gyapon ang espiritu sang Bacolod Yata Festival. In fact, maya pila naman nagani ka mga dekorasyon na ginapamtang pa sa tinalikdan dira sa maya ground sang Bacolod Government Center. Sa iba na pang mga balita lokal, ginapatag sang grupo sang mga negosyante ang mga rason sining pagsaka sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Hindi lang actually mga nagapanguna nga mga balaklon bati ba na pang mga produkto bagod man sining sunod-sunod nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Subong gaho mayaran na naman sang oil price hike. Iba ng mga oil companies magapatuman sang sining saka sa presyo sang crudo, gasolina kaga kerosene alas 4 ang takna karon sa hapon. I-check nato na karon na report with Bombo Franz Andre Burgos. Kaya terminado na dari kagagin kumpirmara na sang mga negosyante sa ato na sa syudad sang Bacolod ang pagsaka sang presyo sang harina kaga subong man ang presyo sang kalamay. Bata before pamanan sila nagapagwa na sang abiso ang department or ang mga ahensya sang gobyerno kaga mga grupo ilabin na ang mga baking association nga nagamahal na ang presyo sang tinapay. Subong nga bulan sang Pebrero saka na naman ang presyo sang sardinas. Sa iba na pang mga balita lokal, Negros Occidental Police Provincial Office nagpasalig sa transparency sa mga anti-drug operation na ginapatigayon sa mga police stations. Kung namira man sa reklamo dara nga pamilya sa irregularidad sa Nokpo, sila ang hilwayang magadango pa sa korte. Nagligad dara sa may banwa sa EB Magalona because ang panindugan man diri sa provincial office nga nagagamit na sa body worn cameras ang mga kapulisan sa tion nga magpatigayon sa anti-drug operation. I-check ka na karon sa report with Bombo Gracelyn Labaton. Sa mga balita national,
COMELEC Commissioner Rowena Guanzon wala nagaunta ta sining pagpanindugan sa iyang boto angot sa disqualification case ginatubang ni Anaya Senador Bongbong Marcos. In fact, buwas sa magaritiro na bata pagkatapos na sang commissioner o pwede pa man diri ang duha ka iba na pa o pwede naman si Chairman Sheriff Abbas ang ilang trabaho antay sang ilang pagretiro. Nekapon nagpanawagan na dire kag nagangkat si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa pareho niya man nga mga commissioners nga sila ang mag-resign. Si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nagpanindugan na dire nga pwede gid ni mabasa ni Commissioner Amy Ferolino ang mga exhibits sa hindi lamang nga gani maglapaw isa ka oras. And then makapagwa na siya sa desisyon pagkasunod nga adlaw. Kahapon nabigyan na pagwa naman sa COMELEC ang 24 ka pahina nga separate opinion ni Commissioner Rowena Guanzon kung nga ang siya ang nagaboto pabor sa nga disqualification case ni Anaya Senador Bongbong Marcos. But si Commissioner Amy Ferolino nga amo ni ang ponente sang first division sang COMELEC o kuna siya ang ginatulinan nga magsulat sang desisyon angot diri sa kaso. Nagpanindugan naman ang tiwala sa delay diri sa kaso sang Anaya Senador nga nagapadalagan na bilang presidente sa May 9, 2022 elections. Isunatan ni karon na liwata with political analyst attorney Jamax Ortiz kaya ano dari ang isa man sa mga gidalauman antay sa pa ang pagretiro sang isang COMELEC Commissioner Abuas. Sa iban na pang mga balita national sa mga pamilya dara sa mga centenarian sa maayo ning balita ginaprobahan na kahapon sang House of Representatives sa third and final reading ang ininghagna nga maghahatag sang 1 million pesos sa mga nakalabot na sa edad nga 101 anyo sa adlaw mismo sang ilang nga kaadlawan. Bago kanina siya maaprobahan, grabe man ang kalipay, no? However, medyo atrasado na gimani. Kaya tekwa na kaisa ang mga centenarians na nalagaman maka-enjoy bala sa incentives na inatagal sa ila. Mata diskusyonan na tanang karona. Kahapon ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas nagadangat na gid lamang ang nagadugang kaso sa 14,546. Ang aton sa active tally yara sa 190,818. Sa mga balita international, kadungan na sa pagsinapol sa United Nations Security Council ang otadrin sining crisis dahil sa may Ukraine natapos gid lamang ini sa standoff between Russia kag Estados Unidos. Kaya wala man sa maayo nga mga sabat bala ang Moscow nga makapatahawa-tahawa sining tensyon sa tunga nila sa Ukraine. Bata nagapasalig sa karon ng Estados Unidos sa United Kingdom nga nakahanda silang magsilot diri sa kay President Vladimir Putin kagyaman ng mga associate kun lusubon kag sa kupon sa Russia ang Ukraine. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang palatuntunan bombo hanay big time. 15 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Siyempre sa kapila na ning tuwig banwa ikaduhan ng tuwig nga tiwala kita diri sang kaangay sang kinanda ng Bacolod Festival sa may syudad sang Bacolod Banwa bangod sining nagapadayon sa gapon nga COVID-19 pandemic. Pero tinagpabilin ang spirit sang Bacolod Festival. And tisang tinalikdan na paman may mga dekorasyon na dala sa may grounds sa Bacolod Government Center.
Sa buong adlaw, isa ka special non-working holiday diri sa Pilipinas bangod sining sang Chinese New Year. And syempre, di mayroon na kapon sang advisory ang Department of Labor and Employment para sa mga employers para sa ilang mga empleyado nga magareport sa trabaho subong isa ka special non-working day diri sa aton sa Pilipinas. Opodad na niya ni or ang Pebrero 25 nga pagdumduman naton sang EDSA People Power Revolution. So, ang Pebrero 1 and then ang Pebrero 25, ang pareho nga special non-working holiday base man na diri sa proklamasyon nga ginapagwa ni President Rodrigo Duterte. Sa mga report sa trabaho subong Pebrero 1, sunod diri sa Labor Department, ang additional pay magabaton na sila sa 30% nga dugang. But sa lingon, ang maga-reflecta sa imong payslip is 130% sa imong basic wage para sa adlaw nga ina kag magluwas pa or dugang pa dira ang living allowance or ang cost of living allowance ang imong bala cost of living allowance. Kung ang empleyado naman mag-render sang overtime work, siya ang magabaton sa dugang 30% sang hourly rate during the said days, while those who will report on the holidays even on the rest day shall be paid an additional 50% sang unang 8 ka oras sang trabaho. So, subong adlaw sa ulog ang Chinese New Year. That is why kita ba nagatamyaw sa Chinese community sang Kung Hei Fat Choi. Kagati wala sang trabaho ang opisina sang gobyerno and at the same time sa iba na pang mga pribado nga mga kumbuyahan. In connection sa Chinese New Year, yari ang special feature na ginparaparar sang Bomba Radyo Bacolod. Xinyan Kuai Le, Gong Hei Fat Choi, Gong Shi Fat Chai. Amo ini ang magtinamyawanay sang Happy New Year sa official dialect sang pusod China nga Mandarin kag subuman sa Cantonese. Subong pa lamang nga adlaw, Pebrero 1, opisyal nga nagasugod ang bagong tuig sa aton nga mga kauturang in-check tubtob ini sa Enero 21 sa masunod nga tuig 2023 next year. Kag ang karon nga tuig 2022 base sa Chinese zodiac ila ginakabig Year of the Water Tiger. Ang tuig nga magapamayagpag ang mga Tiger Years ukon mga nabunag sa 1938, 1950, 1962, 1974, 1986, 2010, subong nga tuig 2022 kag year 2034. Sa China, ang tigre among ila ginakabig hari sa tanan nga mga beasts. Tiger is associated with bravery, confidence, and strength, also known to be strong-willed, opinionated, and stubborn. Samtang sabayan sa duag, ang soft, organic shade of green among color of the year sunod sa aton nga mga kauturang in-check. Ang ini nga gray-green color na pilian bago nagasimbolo ini sang regrowth kag resiliency of nature. Samtang ang mga katawhan sa bugos sa kalibutan amat-amat ka nag-adapt sa bago nga pamaagi sa pagpangabuhi sa sining post-pandemic year. Base sa tradisyon, ang Chinese New Year o kung Lunar New Year, ina-celebrate ini sa sulod sang 16 kadlaw from Chinese New Year's Eve tubto sa Chinese Lantern Festival. Samtang malawig man ang preparasyon sa mga in-check antes pa man mag-abot ang Chinese New Year's Eve sa Enero 31. Nagalawig ini sa sulod sang tunga sa bulan ang preparasyon sa mga Chinese people sa ila pagsugalaw sa ila bagong tuig. Sa imuluan nga sa sininga tuig, nagsugod na
na sa Enero 10 ang pre-Chinese New Year preparations and activities. Ila ini ginsuguran pinaagi sa ila ginatawag nga Lava Festival bilang panugod sa ilang Spring Festival. Sa sining nga adlaw, ang mayor nga bulaton sa Mainchek amo ang magpangamuyo sa ilang mga ancestors kag mga Dios kaangay sa ilang nga mga door gods. Ini sa pihak sang pagpati nga makahatag ini sa ila sang fortune kag successful harvest. Sa sining adlaw, nagaprepara sila sa mga menu nga ginapangunahan sang lava porridge ukon lava zoo, iyara man ang lava tofu ukon aba tofu kag ang ila lava mian ukon noodles. 生命似水容易过，要切莫空等待。 Sang nagligad nga Enero 25, naghiwat sa ila Little Year o kung Xiaonian ang aton nga makauturang incheck. Xiaonian marks the beginning to do preparations for Lunar New Year. Sa sining adlaw, nagsugod na sila sa pagpanghanda sa ilang nga mga traditional foods, pagpaninlo sa ilang mga balay, nagapanguyo sa ilang ginapatihan nga stove god, kaiban pa nga mga helikoton. Ang ilang nga mga helikoton sa sining adlaw nakasentro sa pag-angkon sa mga good wishes sa ila pagbiya sang daan nga tuig kag pag-abi-abi sang panibagong tuig. Ang ini nga Little Year may nagakalinlain nga petsa sa Northern China. Ila ini nga ginahiwat sa ika-23 nga adlaw sang 12th lunar month, samtang sa ika-24th day naman sa 12th lunar month sa kalabanan nga parte sa Southern China. Sa pag-abot naman sang petsa 26 sa Enero, padayon ang pagpaninlo sang aton nga mga kauturang incheck sa ilang nga mga panimalay. Thorough winter house cleaning. Ila ginasigurado nga wala gid sang may mabilin nga mga yabok. Sweeping away the dust represents a wish to put away old things. Bid farewell to the old year and welcome in the Lunar New Year. 手真好，转眼又是新年到。 Bilang kabahin gihapon sa preparasyon, Enero 25 pa lamang, tubtob na sa Enero 30, nagapadigay na sang abanse nga New Year shopping ang mga pumloy sa China. Nagabinakal na sila sa ilang nga mga pagkaon, snacks, mga dekorasyon sa New Year, bag-o nga mga bayo nga pagasulubon sa bagong tuig. Syempre, hindi malipatan ang pagpamakal sa mga fireworks kag firecrackers kaiban pa. Chinese New Year in China, like Christmas, is a boom time for shopping. Masiling nga mga Chinese matipig sa ila kwarta. Masiling man nga pagkakuom sila kung paggasto ang paghambalan. Apang sa siling nga mga tinion, generous katama ang mga incheck sa tion sa ilang nga mga traditional festivals. Kaangay sa pagbakal sa mga bag-ong nga mga bayo para sa tanan nila nga mga miyembro sang pamilya kag mga kakilala bisan hindi pa ini nila kinahanglan pa. Sa pag-abot naman sang petsa 31 o kung kahapon nga adlaw, bespera sang Chinese New Year o kung New Year's Eve kagabi, ang mga Chinese amo pala nga ila pagpamutang sa mga decorations sa ila tag sa kabalay, kaangay sang pula nga mga lanterns, red spring couplets, mga paper cuttings kag New Year paintings. Base sa ila pagpati, nga ining mga dekorasyon ang makabulig tabog sa mga malain nga espiritu nga dala sang daan nga tuig. Nagapangamuyo man ini sila sa tion sa ila pagpamutang sang dekorasyon sa ila pag-angkon sang blessings, malawig nga kabuhi, ikaing lawas kag kalinong sa pag-abot sang bagong tuig. Kagkon sa ano nga Chinese zodiac animal na paidalom ang bagong nga tuig, amo man ina ang yara sa ilang nga mga dekorasyon. Kaangay sang karon nga tuig nga Year of the Water Tiger, tigre man ang yara sa ilang mga dekorasyon kag mga paintings. Kabahin man sa mga traditional practice sa mga Chinese sa bispera sa ilang bagong tuig, amo ang paghalad sa mga sakripisyo sa ilang mga ancestors o kon mga kanununuan bilang ila pagpakita sa ila pagrespeto kag pagkabalaan. In addition, ancestral spirits are believed to protect their descendants and help them become prosperous. Ang ila pag-worship sa ila mga ancestors sa New Year's Eve antes pa man sa ila reunion dinner, ila pamaagi nga daw kaangay nga paunahon anay kaon ang ila mga ancestors antes pa man sila magkaon man. Kabahin sa ila halad nga mga pagkaon, gilakipan sang meat,
wine, jaw sticks, kag jaws paper nga ginabutang sa tubangan sang shrine ukon lulubngan sa ila mga nagtalaliwan nga mga himata. Pagasundan ini sa ila reunion dinner nga magpamilya. Isa ka importante nga pagtililipon sang tanan nga mga miyembro sang pamilya kaangay man naton sa aton nga New Year celebration. Nagapalauli man ang mga family members para sa sini nga Lunar New Year's Eve reunion dinner. Kalakip sa mga ginahanda nga pagkaon among isda, dumplings, sticky rice cake o kunyan gao, kag spring rolls. Kag kabahin man sa ila kostumbre among pagtan-aw sa CCTV New Year Gala samtang nga nagakinaon sa round table. Sa among nga CCTV New Year Gala, makita na mga traditional folk kag pop performances nga naga-feature sa tanan nga mga best singers, dancers kag acrobats sa China. Pagkatapos sa ila reunion dinner sa New Year's Eve, ukon kagabi, among pagpanghatag sang mga ginikanan sa ila mga kabataan sa lucky money ukon red envelopes ukon ang angpao, wishing them health, growth, and good studies in the coming year. Humalin sang una tubtub-subong ang pagpulaw sa New Year's Eve hasta na nga mag-aga nangikabahin sa ila helikoton. Apang subong, tubtub na lamang sila pagkatapos sang midnight firecrackers kag fireworks. Ang ini nga kostumbre ila ginatawag nga Shusway, keeping watch over the year. Sa kinandan, hindi kompleto ang pagsaulog sang bagong tuig sa mga taga People's Republic of China o kon mainland China kung wala sang firecrackers kag fireworks. Chinese people believe that the louder the firecrackers, the better and luckier it will be for business and farming in the coming year. Sa unang adlaw sang Chinese New Year, kaangay subong adlaw, Pebrero 1, nagasuksok sila sang bago nga bayo kag nagatinayawanay sang Gongxi. Gongxi, Gongxi, Gongxi. Nga may buot silingon, best wishes. 恭喜恭喜你呀，恭喜恭喜恭喜你，冬天一到。 Subong man nga adlaw nga nagabisita ang mga younger generation sa ila mga katigulangan, wishing them health and longevity. Sa Lunar New Year's Day, ila binigin sa tung wala pa ang pandemic, may ginahiwat nga mga lion dances kag dragon dances. Iyara man ang Lantern Festival ukon ang Yuan Xiao Jia. It is the traditional end of spring festival celebrations. Some people send glowing lanterns into the sky, while others release floating lanterns onto the sea, onto rivers, or adrift in lakes. 四季里收成好，转眼又是新年到。 Ang paghiwat sa Chinese New Year, hindi lamang para sa mga pumuluyo sa mainland China, kundi pati na sa mga Chinese people all over the world. Sa Hong Kong, Macau, Taiwan, Singapore, Thailand, Indonesia, Malaysia, diri sa Pilipinas, kag bisan pa sa Japan, kag sa Korea. In fact, the Chinatown of major cities over the world become beacons of Lunar New Year festivities as well. Apisar nga apektado ini karon bangod sa COVID-19 pandemic. 迎春花呀，处处开呀，心呀幸福来。 Karon nga adlaw, Chinese New Year, ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nagaupod sa aton nga mga Filipino-Chinese brothers and sisters sa ila pagsaulog sa bagong tuig. Kong Hei, Fat Choi, Gong Shi, Fat Chai, Shinyan, Kuaile. Sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! 恭喜恭喜恭喜你，恭喜恭喜恭喜你呀，恭喜恭喜恭喜你。 Sige, maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sawa nagasugod na ang Year of the Tiger. Ang Year of the Water Tiger. Nagasugod na subong Pebrero 1, tuiga 2022 kag magatapos sa Enero 21, tuiga 2023. So, mga nabata sang 2010, 1998, 1986, 1974, 1962, and 1950, sila ni ang yara sa Maya Year of the Tiger.
Mega 29 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Narinig kita sa ito na topiko sa aga sa ito sa ning palatuntunan. Kaya ganasundan naton because sa buwas sa mag-retiro na si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga sang tinalikdan na Enero 27 nagbuyagyag na sang iyang boto sa sining disqualification case sa ginatubang ni Anaya Senador kag presidential aspirant Bongbong Marcos. Nga siya ang nagpabor dahil sa sining pag-disqualify. Pagka-disqualify sang presidential aspirant sa eleksyon sa Mayo 9 kag nagareklamo sa sining kadugay o kon atrasado nga paggagwa sang desisyon sang First Division sang poll body kon din ang ponente o kon ang ponensya ang natulinan nga magasulat sang desisyon amo si COMELEC Commissioner Amy Ferolino. Ang panindugan man niya dere sang magaretiro na buwas nga COMELEC Commissioner, apektado na ang kredibilidad sang COMELEC. Actually, ginaulat-ulat tanin nato na kahapon kung hingadlan ni COMELEC Commissioner Guanzon atong una niya malagin pahayag sang Enero 27 nga mayara sang mataas nga opisyal o konsenador nga nagatuyo nga impluwensyahan dere ang desisyon sang Commission on Elections. That is why nga tiya sa subong nga apektado dere ang kadasigon sang pagwa sang desisyon o kon pagpromulgate pagpatikayon abi nila sang promulgation because nga kadugay si Commissioner Amy Ferolino maghatag abi o kon magpreparar sining resolution. Siling ganin ni COMELEC Commissioner Guanzon, actually mga exhibits ngayon na Commissioner Ferolino, pwede mo gini na siya mabasa in less than an hour, ini kagani malabutan isa ka oras. Kapag sunod nga daw, makapagwa ka sang imo nga desisyon. Dugay-dugay magaretiro na ko. O pwede sila actually ni Chairman na Sheriff Abbas nga magaretiro bus. Pero tiduway man si Gapon isa nga chance ho. Tisuling din ni Commissioner Ferolino, away kuya nagapadelay Why ako nagahungod nga padugayan o kon maatrasar bala ang ining pagwa sang resolution sang First Division sang poll body. Ano mga ginalauman na binaton nga matabo because until pabuwas sa hapon ang pag-report dali sa trabaho ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Sa piyakali niya si Attorney John Max Ortiz, Attorney live kita sa Bombo Radyo Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin na mayong aga. Good morning, Bombo Erlin. Sa ating drama po nito sa Lamati isang Bombo. Good morning. Kahapon, Attorney, ginalauman nato na tani kaya siling ni Commissioner Guanzon sang Enero 27. Siyete sa Lunes, na ipagwaang pangalan sining senador nga nag-impluensya kuno sa COMELEC. Anong mga anticipation mo kahapon na tani, Attorney? Ate, mas mayugitan kung ginpagwayan na lang. Once and for all, total nagamba na man lang siya. Nga i-mentionary akong sino na nag-influensya sa iya. Mm-hmm. Ina kay siya naging man ng pagwa, dapat ginpagwa yan na. Agod nga once and for all, mahibaluan ta kung sino gid nga senador nga nag-influence siya. Sadya ini Bomberlin kay hindi ta mabalaan kung sino patihan ta, si Commissioner Guanzon o kung si Commissioner Contilorino. Now, ang punto ni Commissioner na puninti sina sang tatlo ka disqualification cases na inaya ang January 17. Self-imposed na yan ni Commissioner Guanzon, but there was no commitment coming from the other commissioners kay Marlon, kay Amy, na dapat magwagid sa 17 kay according to her, kay Pumente, na ang tanang na record sa kaso, ginhatag, ginsumiter sa iya January 14 lang. Okay. So how can she now decide
nga 17. Paano siya nakasiling nga nag-imponer ang commission, ang first division as a collegial body? Nga ang deadline nila 17 kay na in fact siya man nag-disclose gani ang ponente nga nag-COVID ang abogado nga gin-assignan sila nga kaso. Correct. Kay ginahatag na nila mag 3 days lang. Hindi na siya pwede. Under sa rules ng COMELEC, ang pagdesisyon sa isang kakaso 15 days from the time nga submitted siya for resolution. Okay. Ina siya, that applies only to a single case. Iniya, 3 ni siya ka-consolidated cases. Mhm. So with that, it will be impossible now nga ma-imponer kita sang 15 days kay tungod nga 3 ini ka disqualification cases. Amo na iya ang justification ni Commissioner Amy. Now, kung tanawon mo gid, may punto man si Commissioner Guanzon nga dapat ipagwa na ang desisyon na kay ma-retire na siya mo. Ang iya malanda siguro niya ni Commissioner Guanzon. Mm. Nga tani anti siya mag-retire, ang iya tani nga dissenting opinion man, ma-record lang da kay niya sensational case ni siya. But this will be a landmark case ni sa ulihi no para sa aton nga mga pumuluyo. Maybe she wants also to be part of history. Nga once upon a time, she was the only commissioner in the COMELEC na nagboto in favor sa disqualification. Kasi ang matabo si ni Berlin nga buwas wala na si Commissioner Guanzon. Kasi duwa na lang nabilin nga commissioner sa isa ka division. Question, can the two now decide the case without Commissioner Guanzon? The answer is yes. Kaya ang requirements ng COMELEC majority man lang mo. Okay. Kung 3 sila, ang majority rules nga 2 ka bilog. So, ang dissenting opinion or ang separate opinion ni Commissioner Guanzon, hindi na siya necessary sa pagdesisyon sinada. Unless nga ang boto ni Marlon Casquejo kag ang lain, no? Kay mahimo siya 1 kag 1, no? In favor, 1 man against. Now, kung sa amo sina nga senaryo, ang chairman na pwede ni siya makapungko na just to break the tie. Kung kaso ang botohan nila 1-1. Or she can assign or si Sherry Pabas can assign somebody from the second division nga mag-sit down sa first division agod ma-resolve ang ina nga isyu. Ang 3 sila. Magbotohay da. Yes, that applies only kung ang boto ni Marlon is different from the boto ni Commissioner Amy. No? Pero kung 2 na sila, pareho ilang nga boto against sa disqualification ni Bongbong Marcos, ang matabo sinada, unnecessary na itong boto ni Commissioner Guanzon. So, amo ng senaryo, we still do not know kay ma-return na si Commissioner Guanzon tomorrow. Kung wala na dahil siya karon, it's either nga ipagawa nila ang decision after sang February 2. Okay. Sila nga doon Commissioner Marlon kag si Commissioner Nome. Attorney, Berlin. bali hindi na maisip ang boto ni Commissioner Guanzon sa Pebrero 3. Hindi na siya maisip. Hindi na siya. maisip. Unnecessary na. Oo. Okay. Maybe for record purposes lang mabalo na da nga may ginsubmit siya nga separate opinion. Incidentally, that is not anymore considered because nga nag-retire na siya. Kasi ang balo ka mag-isip ka na kung anong boto sa promulgation mo. Kasi hindi ka man ma-consider nimo ang iyang separate opinion or ang iyang dissenting opinion because at the time of the promulgation, why na siya? So, ang guaya ang boto, 2 na lang ang mabuto da. Duha ka si Perolino na lang kag si Casquejo ang ilang boto without any more considering the vote of Commissioner Guanzon. Attorney, kasi Chairman na Sheriff Abbas, dungan sila ma-retire ni Commissioner Guanzon That is why, dungan sila, base nga 3 pa si Antonio Co. So matabo sila dira, under the rules nila, kung bisan pa mag-retire ang 3, pero magboto si Commissioner Conferolino, kag si Commissioner Casquejo, 2 sila boto against sa disqualification ni Bongbong Marcos, then wala na kinanglanon nga magpungko pa. That will be a valid promulgation of
decision sa first division Okay. o Berlin. Aha. So attorney, bisan na pang or marita rabi buwas si Commissioner Guanzon, and then why padare hindi pa mapagwaabi ang decision sa First Division, ang dissenting opinion niya kagin pagwa kahapon sang COMELEC. Amo na to no, attorney, atong 24 pages. Kung magpapagin na siya sa iya na before sa iyang retirement, ang First Division will be confronted with that issue. Kung bala dalon pa nila ang iyan ni Commissioner Guanzon o kung Okay. hindi na. Aha. Now, ina siya, that will, regardless kung i-consider nila o kung hindi, because we still do not know, in the interest sabi sa public na lang, ipagawa na lang na. But then again, depende na, that's why I am saying now, depende na ina sa boto sa isang duha. Kung mag-split ang ilang boto, one in favor, one against the, ang isa ka commissioner mapungko ginada, kag agod ma-resolve ang inagod, ma-split, mahimo nga tutuan. Ang matabo sinada, kung in kaso magwa na siya after sa retirement ni Commissioner Guanzon, kag ni Abbas, no? Ma-file motion for reconsideration kung sino man ang napirtida. Kag that motion for reconsideration together with the motion for reconsideration sa COC, sa petition to cancel COC ni Marcos nga gindesisyonan na sa second division. That will be decided by the COMELEC and Bank. Good silingon, and the whole COMELEC will now decide the motion for reconsideration. If that motion for reconsideration is still denied, any party can raise the appeal dito sa Korte Suprema within 5 days. Oo, after sang promulgation, pwede pa makasaka dito sa Korte Suprema. So we expect na the scenario will be kung ano man ang resulta ini tanang saka gini sa Korte Suprema kung Berlin. Aha. So bali, attorney, kundi tatlo na diri ka consolidated petitions, wala na sang nabilin nga cases against BBM? Yes, ang nuisance to, pag-declare nuisance, denied. So dismissed na to. Ang ini ang duha ka COC, yung desisyonan na sang nagligad lang ang mga sinimana sang second division, dismissed man gyapon. So nabilin na, pero may motion for recall pa sa COC Ma-file na sila motion for reconsideration. Kag kung wala pa man din makadesisyon sa motion for reconsideration sa second division nga ruling, in the meantime, may ari diya sa first division nga DQ. Okay. So ina nga tatlo ka cases nga DQ na siya. Kung mag-file naman sa motion for reconsideration, I think this will be consolidated. Agud isa na lang ila ruling sang NBank. Okay, pag ruling sang NBank kay wayan nag-retire na si Chairman Abbas, nag-retire man si Antonio Co, retire man si Commissioner Guanzon. Ang matapusin na, the possibility is, no, kay Baluka, ang quorum sang COMELEC, 4 lang mo. 4 na siya kay 7. Ang quorum is 4. So, before we'll conduct business. However, kung mag-ruling sila ni karon sa motion for reconsideration, ang matapusin na ang possibility is, President Duterte will immediately appoint the 3 commissioners. Okay. So magwaya sina na the whole 7 commissioners of the COMELEC will now be Duterte appointed commissioners. So kung Anan na sila, sir, no? Kung magpito na sila. But you know, that happened also during the time of Aquino. During the elections sang 2010 of Noynoy Aquino, ang tanan to commissioners mga appointees to sang grupo nila ni isang naligad bisan sang 2016 election. Ang tanan tong commissioners appointees to tanan ni Noynoy Aquino. If you will recall, no? That's why ato tanan nga mga appointees ni Noynoy Aquino, nag-rule sila against sa candidacy ni Grispo. Oo, bali po di consumption na Bomberlin sa aton listeners, no. Si Grispo was declared by the COMELEC and Bangka na foreigner. She was not a Filipino, that's why she was disqualified. So this ruling of the COMELEC na at that time, all appointees of Noynoy Aquino nagsaka sa Supreme Court, and the Supreme Court before election said that she was a Filipino. That's why she was allowed to run.
So meaning, expected din nato na turning February 3 or 4, may mga appointee na. Nga igabulo sa dra, si President Rodrigo Duterte sining tatlo. Laban-laban kay tungod may motion na pending nga in bank mo. Kay kinahanglan i-fill up gina ni President Tigong so that nga ang integrity of the COMELEC, it's there nga nag-decision sinaya the whole and bank sa kay Marcos, kay Bongbong Marcos. Kag we know already nga saka din man siya siyempre sa Supreme Court. Alang-alang man hindi saka niya sa Supreme Court. So dito naman sa Supreme Court, under the Constitution, wala ya siling naga-imponer yung kung saan siya mag-desisyon mo. Wala balala in the sa COMELEC rules. May 15 days siya mag-rule nga dapat ma-decide siya after sang submission sang last nga tiding, no? Kung submitted for decision. So, kanya wala na imponer. Kay kung tanaw mo atong Constitution Member Erlin, ang municipal trial courts dire sa Pilipinas, kinanglan from the time of nga submitted for decision ang kaso, 3 months lang dapat ang municipal trial court na decide mo. Ang RTC mo man, ang Court of Appeals may na-imponer na nga deadlines, no, under the Constitution. However, sa Supreme Court nagwada, gusto sila kung saan sila man-desisyon. And that explains why during the time when si Pirat Estrada hindi naglagan sa presidente. Si Rap at si Noynoy sa 2016. The disqualification case was filed against the Rap Estrada. Hindi nakagin sa presidente mo. Under the Constitution, ang presidente is alam sa mga pungko. Correct. Yung problema, kay 2 years pa lang gani, why pa mag 3 years, din people power na siya, kagsang January 120 na 2001, nagpalagyo sa Malacanang, nabulo si Gloria Macapagal Arroyo. So wala matapos sa iyang term. Kay kulang no sobra 3 pa ka tuig. So question is, kung bala si Irap Estrada during the 2016 elections against Noynoy Aquino, but could run as president. Ina siyang issue nga disqualification case, naglabot sa Korte Suprema. Kay siling ko na, wala man niya na imponerya sa Korte Suprema kung saan siya madesisyon. Natapos lang ang elections sa 2016, kag si Irap Estrada, second lang ang iyang lugar, kay si Noynoy Aquino ang nagdaog, sining sang Korte Suprema. Hindi na lang tani magdesisyon kay total. Nga madesisyon pa ta sini kay Pedreman si Irap Estrada. That's why matabo si Mindy sa Bongbong Marcos napag-abot sa Supreme Court. 2 ka senaryo ang matabo sinada. Either ma-disqualify siya before May 9, 2022 elections or ma-disqualify siya after sang May 9, 2022 elections. Kung ma-disqualify siya with finality before May 9, 2022 elections, then kung kay ara naman ang iyang ngalan sa balota ara na ngalan, it's either nga may masubstitute sa iya, no? Kay ang substitution until noon time of election day, May 9, 2022. But the only person who can substitute him will be a person who has a similar surname. So matabo sinada, it's either Amy Marcos o ang iyang asawa, kay Pario Marcos. Okay? So, abo ng senaryo da. Now, kung wala sa may masubstitute, pag the Filipino people voted him, na siya ang nagdaog, for example, during the May 9, 2022 elections, stray vote ang matabo siya sa iyang buto. Kaya disqualified na siya before May 9. So, kung sino ang second, nakagarner sa second highest number of votes sa election, siya ang mapugko nga presidente. However, ang second scenario is, just like sa Estrada nga natabo, nga ang pag-declare sa iya nga disqualified after na sa May 9, 2022 elections. So kung nag-declare siya after na, kaya na nagpili siya ang presidente nga ginpili, siya ang number 1 nakakuha sa highest number of votes. Ang matabo sinada, since he is disqualified, ang vice president will now replace him as president. Okay. So the office of the vice president is now vacant. Sino na mabulos? Ang mabulos will not be the second highest number of votes na nakakuha for vice president, but the Senate president.
And then mapili naman sir ang mga senador kung sino mabulos dira nga Senate President. Sino naman ni mabulos dito sa bakante nga senador, attorney? Kay White Nakabaro, laban sa administration, si Punggo Ilatulion. So, kung ma-disqualify si Bongbong Marcos, si Sara Duterte will become president. Kung si Bongo ang Senate President, Bongo will now act as Vice President. Amo na ang senaryo. Okay. Sir, Andre, ang panindugan man niya ni Ferolino nga naghipo sa siya actually para hindi maka-violate adre sa may sub-judice rule. May mga nagapamahog actually nga padisbar adre si COMELEC Commissioner Guanzon. But kung mag-retire na siya abe, pwede pa na maka-apply, attorney? Kung mag-retire si Commissioner Guanzon, pwede siya maka-apply. I mean, ma-apply pa dira ang pagpadisbar sa iya, no? Regarding diri sa actually sa act niya nga pag buyag yan. Kung nagapungko pa siya pong Berlin, impeachable officer siya. Okay? So, impeachable. if you assuming gin-file ang disbarment case sa iya while wala pa siya maka-retire, no? Matapusin na. That will be the case now, if you will recall, si Marcelo Fernan. You know what happened to Marcelo Fernan, na justice sa Supreme Court? A disbarment case was filed against Marcelo Fernan. Ruling of the Supreme Court, sininsong Supreme Court, hindi siya pwede ma-disbar. Because kung i-disbar mo siya, he becomes, hindi na siya sa role of attorneys, hindi na siya abogado. So kung hindi siya abogado, kaya ang qualification sa Justice of the Supreme Court na dapat abogado ka, hindi na siya makapungko nga justice. So, he is removed not because of impeachment, but he is removed because of the disbarment case. So, hindi na pwede siling sa Korte Suprema. Because it is clear in the Constitution na justice of the Supreme Court can only be removed via impeachment. Not via disbarment. Exception naman to ang kay Sereno, if you will recall, because Chief Justice Sereno was removed not via impeachment, but via quoranto. Correct. So, matapos ini kay Commissioner Guanzon, is nga it's either nga filean siya before sa retirement niya, sa disbarment, or after. Now, kung filean siya sa after, question, pwede siya ma-filean? Yes, anybody can file. Pwede. Sa disbarment case, kung nakita nilang may araman sila rason, no? And talking about, dimensional mo sa judicial role, ang sa judicial, nagasilindira, na hindi mo pwede ma-discuss ang kaso while it is pending sa isa ka korte. Ang tuyo sa aton nga rules of court is na hindi ka maka-influensya sa justice, hindi ka ka-influensya sa judge, hindi ka maka-influensya sa commissioner, kay tungod na you are making it already public. If you will do that, ang matapos sinada, ang integrity sa isa ka komisyon o sang korte da will be at stake because here comes a justice of the Supreme Court, no? Na nagkomentar sina, well, the case is pending. Siyempre, ma-influensya niya ang desisyon sang komisyon o sang Korte Suprema o sang Court of Appeals. That is why, if you will recall, ang COMELEC, every now and then, nag-issue ang ginatawag gag order. Bisan sa RTC, may gag order. Na the parties here, anybody is prohibited from discussing the issues pending before sa isa ka korte. That is the gag order. Kaya ang natabo niya karon, this is an exceptional case ang natabo kay Commissioner Guanzon because before pa gani sila yung mag-deliberate yan, napagwa na nga daan si Commissioner Guanzon. But we must remember na ang commission is a collegial body. Collegial body. Ang individual na commissioner, hindi siya maka-istorya partiyas ang kaso nga wala pa to makagwa ang promulgation of judgment. It's only after sinada. Kay kung ipagwa mo na nga daan, that will already influence sa imo nga upod nga mga commissioners man. Maka-influence ka na because you are already telling the public nga niya mo ning akong boto. Siyempre, ang pressure karon sa nabilin nga commissioners. Si Amy Perolino kasi kan, niya butang tanin sa alang-alang haw. Nag-una na nga upod nga commissioner pagwa diya, kita yaman no tani. Alang-alang man tani. So, isa lang sa ilang ma-influence na, isa lang ma-influence. Guba na ang ilang kan, may mo na ang buto. Tutuwan na karon ang buto ay sina
That is why, actually, Bumberlin, it would be better for them. Kay Amy Perolino, kag kay Commission Guanson, matani, kipsa na lang inaya, nga butang, let us not anymore nga labugayon, tatakwa na, let it be nga, kung na-delay man ang Comelec, no, sa pagpagwas ang iyang desisyon, may justification man siya. But let us be civil. Let us be civil in our action dire sa sining nga punto. It would be good for us. Nga siling hipsanta na lang ini, tagpagulaton nga magwa da kung amo ni, rather than gina-distract naton ang attention sang mga commissioners ng iban. That we are already making a scenario na imbes mag-away tani ang commissioners na, mismo ang mga supporters si Bongbong Marcos kag ni Lene Robredo kag ni Pacquiao kag ni Ping Lacson na mo yang nagailinaway because of this. That's why nga tani, once and for all, i-post na lang si Commissioner Guanzon, i-post man to si Perolino. Let the people decide. Kaya kainsindi man ni ang pumuluyo, di kung ano ginang matutuod, ginang nagkakatabo. If there is indeed unintentional nga i-delay mo da ang promulgation, pumuluyo ta makabalo ni. Nila, bao daw lutong makamihaw na pumuluyo na rather than magilinaway ang duha, magdungdalisay da to the point na dugay personal na. That's not good for the Comelec and that's not good for the Filipino people. Let us respect also the Filipino people nga may ara man ta perception kung sino ginagasugid matuda o kung hindi, rather than let us be civilized in our ways. Pwede man sir no, nga bisa na mo natabing inobra niya Comelec Commissioner Guanzon, why din nagsabat bala si Ferolino? Better tani sir no? Sang-sang nga nagsabtanay na sila subong sa social media eh. O subong kalain na bla kay ang isa nag-undermine sang mental compatibility sang kada isa to the point na daw isa na daw hindi kabalo yan mag-desisyon, isa na may man sila nga madesisyonan ko na kan ako within 5 days. So this daw ga pa hindi sanay na kapatid tayo na wala mo Berlin. So I think it's not anymore good, no. Let it being pumuluyo di na importante na plastar ta ang matuod kag ang pumuluyo na niya madesisyon kung ano gini kung bala sino ka to isugid matuod kaya nag-claim man si Commissioner Perolino nga gina-influensya ni Commissioner Guanzon, naupdan ang iyang atindog nga i-disqualify si Marcos. Ambot mo ang balon, sir, nga better tani kung hindi na lang or ibasuran nila ang disqualification case and let the voters decide? Yes, tani ang gusto gid sinada. Tani earlier before naka-resign si Commissioner Guanzon, damayo gid man tani nga nakagwa para ang dissenting opinion ni Commissioner Guanzon recorded na to sa minutes kag sa records kaya kay makahimo siya dissenting opinion mo sa ila Comelec decision. In this dissenting opinion or separate opinion of Commissioner Guanzon will now be considered by the Supreme Court pagsaka to. Hindi kung mag-amo na karon nga sitwasyon, it is possible nga hindi na pag-i-consider tong iya na maklaim si Commissioner Guanzon nga resibo na bayaran kuno ang fine. Ilang bayad? 67,000. Din bayad niya sa bangko. Sa korte, wala bayad. Niya wala mabayad. O, kag kung may resibo gid man, siling ni Commissioner Guanzon, silis contract man Hindi man ni payment sang fine sa decision sang Court of Appeals. Hindi man niya mo ni. So, these are matters tani. Kung nagsulod ang iyang dissenting opinion dira sa promulgation of judgments ng First Division, this dissenting opinion will have a great weight pagsaka dito sa Korte Suprema. Dito na to, very crucial. Dito pagsaka to. Because the first issue will be, is non-payment or is non-filing of an ITR, not only for 1 year, but for 4 years. Crimes involving moral turpitude. That is the first question. Second, ang fine bala, ang inibala nga decision sa Court of Appeals nga wala nakabutang da perpetual disqualification. Kasi it mean kay wala mabutang na perpetually disqualified siya, automatic na inaya nga integrated na ito sa decision sang Comelec nga although nakasiling lang nga fine lang ang balayaran da, ina bala nga decision na integrate man na nga perpetually disqualified si Bongbong Marcos from running. So these are two crucial questions. So kung nagsulod ang dissenting opinion ni Commissioner Guanzon sa sinang promulgation of judgments ng First Division, this could have been
considered by the Supreme Court sa ilang pagdesisyon. Berlin. Pero sir, subong nga nagkinaburigal na sila sa COMELEC, especially dere sa may first division. Would it be better, para dere sa mga involved nga mag-resign na lang? That's the call of Commissioner Guanzon. But you know, kung mag-accede si Commissioner Panterolino, nagsulod siya sa trap ni Commissioner Guanzon. Kung mo niya na, she is allowing now ang iyang alawas to be dictated by Commissioner Guanzon. Correct. So kinanglan matindog da iya si Amy Panterolino. Wala to niya nalang kay Marisa, ma-retire naman ang isa buwas eh. Niya lang alam ko niya, ikaw ang Marisa na ulamiro no kako. So that reminds us sang Solomonic nga wisdom atong pagtunga sa bata. Kasi anong taning bata ni ginaklaim mo iya. Naklaim sa piya tungawon taning bata. Correct. Siningisan ko ni ihatag na sa iya. Ihatag na sa iya. Importante hindi mapatay ang kan. Now, if si Amy Panterolino will resign also. What will happen now to the first division? So there will be a chaotic instead of expediting the resolution of the case. That will bali further delay. So I think dapat ang pansinada it's a message siya po hindi ara na iya kay Amy. But she must remember nga amo nang matabo kung mag-resign siya. So pariyo lang si Commissioner Guanzon. Nagdaog sinada. Sino karon nagcause ang delay? Kundi gusto mo naman kay Rowena Guanzon. Kaniya gusto niya pa-expedite. Gali pa-resign niya man ko. Sadyahan na yun pa-resign mo ko, mag-delay na gid. Pero tulato na nato na buwasa kay mag-retire naman si COMELEC Commissioner Guanzon, attorney, and balantayan man ako sa sino mga ibutang dira ni President Rodrigo Duterte since dungan sila nga tatlo ang mag-retire buwas. Attorney, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bamaraja Bacolod. Damayong aga, sir. Salamat kid good morning sa tanan. Maraming salamat kay Attorney Jamax Ortiz. Na pa sa ating nalikdan ng paghimay-himay nato na sining issue pagod man na sining ginahimo ani COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ini dapat nagakaanga because mayara sang dapat sundon ang subjudice rule abot sa linggon hindi mo pwede madiskusyonan ang merito sa kaso kung ang imo yang pananawan pending sa trial sa kaso. So ina nag-apply na sa tanan ng mga korte and upo din naman na din sa Maya Commission on Elections. So buwas mag-retire naman si COMELEC Commissioner Guanzon. Ang lalain niya lang kaya so kay ma-retire na ko dugay-dugay why gyapon sa promulgation sa decision. Tiya nga konto yung dissenting opinion na to hindi na gida malakip. Kago na naman ang iyang boto. That is why, ginapangunahan niya nga nagligad ang Enero 27. So lang niya, kaya nagboto, kaya pabor, pero dumayaran na sa commissioner, nga siya gining rason ako na nga ang delay ang promulgation sa subong. So lang niya, pwede mo gila na mabasa. Pwede mo gila na mabasa ang mga exhibits sa sulod sang wayagani sa kadlaw. Pagkasunod nga adlaw, decide kay tinatawag na taladere kung magsulod naman niya sa patibong ni Guanzon si COMELEC Commissioner Amy Ferolino o kung natindugan niya man niya ang iya. So, ang panawagan na din ni Guanzon, resign na lang kinatanan. Kaya total, apektado naman na din ang kredibilidad sa Commission on Elections. Rate ko na kaysa magamangkota ka man, sino ginabedra ang nagauna man nga nagaukay. Kung may mga magpangisog ang mag-file sa reklamo, again sa diri sa kay Commissioner Guanzon, pwede gid siya sa disbarment na but ang pwede diri nga mapasaka sa iya is ang impeachment offense or impeachment complaint kung hindi pa siya mag-retire because siya ang isa ka impeachable officer. Sige,
tiwantayan na nato nagkapon na bilog kadlaw bantay takon na ipagwagi man ni Commissioner Guanzon ang pangalan na to sang silingante mo senador dara nga gusto gidyang impluwensya na dari ang desisyon sang COMELEC. Hindi ang mangkot sino abi na pwede mo maingadlan yan sa Lunes lang. Subong Martes, no? Diba si Antes man mag-retire si Commissioner Guanzon at sa may para sa man mabilin man siya nga legasiya mo. Ayo, sige, sa diyanay gini. Kaya mainit na ang pinili ay kundi man ni desisyonan na pabor ang disqualification na case ni Anaya Senador Bongbong Marcos. Silingati desisyonan na lang sa mga botante. Desisyonan na lang sa mga botante sa Mayo 9. Kaya total kadamo man niya sa mga nagapanindugan ng kadamo man sa mga supporters si Anaya Senador Bongbong Marcos. Ating iba na dira gusto man niya mag lantaw kung sino ginabi ang nakursunadahan sa mga pumuluyo. 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalikan nato na report ng Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Gracelyn Lobaton diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo ba
wala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumana kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ligada sa takna nga Las Nueva Saga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Kahapon na aminado diri ang mga negosyante nga nagasaka nagiban ang presyo sa harina kag ang presyo sa kalamay, iba na pang mga nagapanguna nga mga balaklon. Kag kadamo diri ang factors, so syempre isa dira sa mga nagduso nga magasaka or nga pasakaan naman sa mga manufacturers ang presyo sa ilang produkto. Amo ni ang pagkasaka naman sa presyo sa krudo kag gasolina. In fact, sa isa kay nasang or subong nga aga, nagasaka naman ang presyo sa petroleum products, and then karon na sa hapon, mayroon naman sang oil price hike, depende in na sa
brand or depende sa oil company. So, kalabanan na gidala sa isa kainasang aga naga-take effect ining saka sa presyo sa nga krudo kag gasolina sa sulod na sang pilan na kasunod-sunod nga mga sinimana. Ang gatong ang ginakinahanglan na sang mga manufacturers kaga syempre sa pag-transport aduga nga pagidadara nga ang presyo sang abono para naman niya sa may kalamay ang mahal man. That is why nga ang mga leader sa ato na sugar industry diri sa may Negros Occidental ang nagapanawagan sa gobyerno nga kung pwede mayara sa subsidy nga gahatag bala sa may abono kay susu hindi gid maintindihan na kagindi na gid masarangan ang presyo. Siyempre, why man na sila sa iban nga choice, kundi nga magkapasaka sa presyo. Sa bahin sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, may iba na pagkita mga ginaplastar nga mga rason, ba't nagapanguna gid nga kabangdana no kon factor amo ni ang pagmahal sang presyo sang produktong petrolyo. Sa piya kaninya, Pamo Franz Andrew Borgos sa report. Kamin. Yes. Sige. Cumberland. So, subong day, ari kita na rin mismo sa may bahay sa Central Market, which is Cumberland, diri sa sentro sa Bacolod. Nung diri sa manis sa may masilin na tubing sentro sa mga ginanglano sa Cumberland, no? Mga basic price commodities. So, Cumberland is speaking of this, no? Sa ato ni pagkatalakayin subong aga, may ari ni kita na nukod sa mga pila ni kapagsakas ng presyo. Sa pila ni mga prime commodities, so kung mga nagapanguna wala pong burling ng mga balaklon kag mga kinanglanon sa aton nga mga kauturan sa Bumberli sa nagligad so nga mga inadlaw no, sa aton mating nga pagpangunsisa sa reaksyon sa mga nagkalain-lait nga mga reaksyon sa pila diri nato mga kauturan especially sa mga baligya man po Bumberli no. So gin-check to naton kung kamusta ning ilang mga sitwasyon when sa presyohanay sa mga nagapanguna nga mga balaklon po Bumberli no. So hibalo to naton no nga ang pagsaka sa pila ka mga produkto kakay sa harina kag sa kalamay pong wording. Ito hindi man nato ni mapugan ang paggulpiada sa pagsakas ng presyo sa nasiling ni mga balaklon. So dili nato mo wording in check no sa wais ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kapod sa kay Mr. Frank Carbon. So para sila po wording hindi siya mapugan no. Hindi ni nila why ni sila sa rice po wording na punggan din no. Why sila bala sa may mahimo. Ikatarang. O kung may mahimo, Bumberli, hindi nga punggan ang presyo. As of now, because palang daan Bumberli sa presyo sa gatong, nag-gabing pagsaka man. Do ikaanom na din, o ikalima na din kasi mana Bumberli, nga so nga pagsaka sa presyo, no? Sa gatong, especially mga petroleum products na naging transparent sa napila ka mga companies Bumberli, no? Oil firms, nga every Tuesday, no? Nga nagpagpo ang presyo o kung nagasaka ang presyo ng sila ng mga petroleum products. But sila mismo yung Mr. Frank Carbon Bumberli, so paagi man mismo sa monitoring sa Department of Trade and Industry o kung ng DTI, nagpila pagin Bumberli ka mga agencies which is related, no? Basta negosyo, pagpresyohanay sa mga basic prime commodities ang istoryahan, may mga dapat Bumberli may patigayunon na sila bilang pag-sapulo kung binuligay pala Bumberli. Kaga pangagitan mismo sa agency sa gobyerno mo ng CTI na dapat Bumberli nga araman sila mismo sa price monitoring, no? As na mention, galing kay monitoring lang gid no, Momo Andrew? Yes, amo na Bumberli nang mabudlay bala. Kaya sa ato man nga pagpakigangot man sa tinalikdan lang sa provincial director sa DTI, ang harina gali Bumberli hindi pa ma-consider as prime commodity, no? So, why siya nabilong sa basic prime commodity? So, amo na siyang rason nga may mga hindi nila makontrol Bumberli ng presyo, especially sa suggested retail price bala. No, kaya ako ng SRP sa nasilingiti nga produkto Bumberli. Because nga nagadepende man din sa lakat sa presyohanay, especially sa mga nag-trend nga mga prices no, sa subong nga tinihon Bumberli. So, panilagan gid mismo sa pila ka mga negosyante, no? Nga muni nga mga products kay nagakibot sila Bumberli, nagutsyada lang yung mismo nga nagapag-o presyo. No, pag wala nila na-expectar nga tagpila pa ka pilo ang pagsaka, sana sila yung mga presyohan ay Bumberli.
Ang isa ginabidara kay subong nga agahon, nagasaka na naman ang presyo sa gasolina kag crudo. Tikinanglan mo gid na para sa transport mo France. At the same time sa mga pabrika bala. Yes. Correct. Mugid mo Berlin, subong nga mga drivers kung ano ang ara mismo sa mga presyo sa gasolina kung gatong mo Berlin nga makita nila sa mga gas station. Ano na lagi siya kung sa pagka-stove na lagi sa Bomberlane kaya ginahipos na lang nila. Kaya pagka nagligat si Mana, okay pa man subong gabi na pagsaka to sinintimos na nga pagsaka sa presyo sa gatong Bomberlane. Pero dako ginayang impact o kung ginabaksyagi na sa ato nga mga drivers no kag nga ato mga motorista Bomberlane ay isa pa dan subong pinaka-importante subong ang transportasyon no kay medyo halog-halog na kita sa mga COVID-19 restrictions. So mga empleyado Bomberlane ay makapadulong na pala silang mga trabaho subong no. Kung galing mula na problema naman subong Bomberlane ang presyo anay isang gaso. But subong duay pagkikita mi na patian Bomberlane nga dong plano ting magasaka sa plete ang sila ka mga asosasyon sa mga transport o mga transport groups nila Bomberlane kaya so now tama na kamakalang plete, no? Mahal man ang plete. In fact, wala pa ganda nakabalik kahit isang nagligad 8 before ang COVID Bombo France. Yes. Subong tag-pulo. Subong nga wala naman isang barrier sa mga jeep. Why na subong yung nagawan seat apart na mo Andrew kundi pagutok na ganyan ti bawi-bawi naman ng mga drivers. Correct. Inaganiya temporaryo pala ng temporaryo lang ang taga 10 pesos sinabala because para lang na sa time nga nagligad to nga tag 50% na lang sang seating capacity nila. But sila nga biyang nga permanente na gid ina dapat mabalik kina siya sa 8 pesos because ang aprobado sa LTFRB was 8 pesos. Correct. Katugid mong Berlin kaya of now do ay pagit pala sang taripa nga ginpaskil para dira no. Since last year pa na nga muna presyohan ay mo Berlin sa pag paidalong liwas sa atong balasag General Community Quarantine last year kaya ang biyahe do okay na. Tapos sinilakit man nagligad man nga tuig man no. Ang mga barrier sige pa nga matamat na pangpakas. But Bomberlane amo lang kinabiyag isa sa mga dako pagiging problema man sa aton ang sweldo bala no ti wala nagasaka. Pero ang mga balaklon, ang mga paginanglano naton Bomberlane tinagasaka subong. So amo lang gining abaling ni Frank Carbon nga bilang mga business owners. So para sila Bomberlane kung ano dira ang nagagwa when comes sa mga presyohanay sa produkto dira mga importante kita sa Bomberlane ang pagkaon mo no. So kapigado pa daan subong so para sa ilaya tinguha na lang sila Bomberlane nga bisan paano bala makabulig-bulig man sila sa ilang mga empleyado kag mismo sa mga konsumidores man da Bomberlane nga nagakinanglan sang mga amonibig nga sahi sa mga butang no. Nagaano na lang gid sila ya. Kung may inisyatibo dras labla Bomberlane pwede nila bisan pa paano mapatin grabe ka makabulig man sa sika pareho ilan na lang gid man nga pag-obrahon nila no kay kung mag-rely pag kita Bomberlane sa mga naaran sa mismo sa mga matag-as bing posisyon medyo madugayan gid na no kag maka-experience gid kita sa kabudlayan Bomberlane. Okay, sige. Yes, Bomberlane may pahayag diri sa ato no ang Chief Executive Officer sa MBCCI ni si Mr. Frank Carbon. Sa una, sa ginagatakbo nga driver sa pagsaka sa presyo, ang pagsaka ng aton nga podo, fuel. Duro na kung madungduman mo pa, I think ika-5-6 na nga simana. No? Ang pagsaka niya. Sige-sige na. Ito ang mga pagkaon sa merkado na pinagid ang aton nga utan kani isda manok sige man siya saka why man siya kaunta so ang galing kay aton nga presyo sa crudo why kita kontrola puro imported ditanan alin siya ba sila na to ang may control kung saan sa kaon na everything kung aton nang dapat kung hindi tayo makontrol ang pagsaka sa krudo, pinawantag niya pag-control sa pagsaka sa pagkaon tani.
mo ginagawa. May ara pa sina di ka mismo, ginprovidean ka na sa gobyerno ta, nga ang mga local government units upod sa DTI, DA, at kami man nga business group, ma-form with siya Price Coordinating Council, Price Coordinating and Monitoring Council. At that will use. Kag pwede pa mas lagani inaabay law, pwede sila taputang ang price freeze ordinance kung may mga kalamidad na peryones yung tabo sa Pilipinas. So, declare the whole Philippines, no? Oo, calamity area. Di pwede sila na price freeze ordinance on food and other essential items. Pero kung ang essentials, which kinanglanon din justify, no, like construction materials, makatong kita sa office of the president, kita itong mga ayo. No? In negos, ang nabalaan ko, ang negos dental, si Gobernador Bong, nangayo na nato Iran sa office of the president, nga regulate or bantayan ang presyo sa mga construction materials tungkol sa pag-damage sa mga houses kadi, na buildings, and private houses. Lain-lain ni LGUs So, dapat nag-siglanon kami sa atong provincial director, Director Quintana, na Region Manila, no? While ako nga ang Price Coordinating Council ma-review, sila mismo ang DILG within their mandate na. Tanaon Manila ang presyo sa mga pagkaon sa mga merkado. Kaglang taon wala pang within pa man sa SRP nga ginbutang siyang DA ang DTI. At kung daw layo na, I think they will mandate. I think that's sa pagkindi ko, that's within their mandate to advise ang aton LGUs to form or activate the Price Monitoring Council, the Price Coordinating, monitor the prices in the market, match it with the SRP nga ginsetseng DTI or ang price ordinance nga ginbutang sang aton nga LGUs para ma-regulate ini or ma-import ang law. Nga kami naging mismo ang nagasiling nga activate. When we say activate, not only organize or form but to go to the market and check the prices. Kay kami mismo dapat man siyang pressure salin sa amon nga mga empleyado to increase kung ilas withdraw. Hindi po allowance na lang ko, no? Kaya nga mon, ang amon pong unang obligasyon is pag-abri ng tindahan kag pagdugang trabaho. Hindi kami kadahatag sweldo, dugang sweldo, sang nga obra na nga daan. Ang amon, atong wala obra, among ipabalik ta. But, kung mapanubot ang presyo sa mga pagkaon, basic, which every day mo na ginakatuan sa inyong sweldo, doon ang ginahatag namon sa inyong sweldo, magadala man damo nga pagkaon sa inyo nga pamilya at the same time may mabili man para bayad sa kuryente kung tubig nila pag rental sa mulay. Amo na subong ang ginahambal naton nga formula para nga makakip upload lang anay bilang tanan ang negosyante tag ang mga trabador while recover pa kita. Oo, ari pa kita first stage. First 2 steps pa lang gani isang recovery ang ginabuhat namon sa buglit, no? Oo, ari pa kita rehabilitating, no? Oo, pag mga gaamat na sugod ang aton nga recovery. Okay, Mamo Franz. Properly, no? So, diba na gani yung mga empleyado, abi, pag nakabalik ka sa trabaho, no? Correct. Correct, Bomberlin. So, may iba rin mga private company na doon na pasawan kit nga makabalik wala sa ilang operation. May pila ka mga employees kung Bomberlin ka na wadaan mas ng trabaho wala, no? So, nga halo ka restriction. Nagalaw, mas sila lang makabalik sa trabaho. Galing ang masugod na Bomberlin ng ilan ng mga employers, no? Ito ay kinakabangon, okay? Because nga pila ka best kita na naka-experience sa pag-lockdown kag pagliwat, no, sa ato nga mga restrictions. Especially diri sa syudad sa Bacolod, Bomberlin, because of this pandemic ng mga COVID-19, Bomberlin. Sa bongo, ang kung gasa tupad mo, 50 mo Andro, do isa lang makahasod, ano? Pwede tani si Ma'am actually Bomberlin mapamangkot man, no? Sige be. I-check ko siya, Ma'am. Actually Bomberlin may stop-stop siya nga naputos. Ma'am, planning putos ng stop-stop mo, Ma'am. 20. No, do good. May ni siya gani Bomberlin, no? Dulawayan bilang tsura. 20.
20 pesos ho. Ang amo ni nga putos Bomberlin sang nasili ni nga uga. Pila ma'am ang gustaw mo tayo ma'am? Pilang gustaw ma'am? 50. Pilang unod sina? 5 kabilog. 5 kabilog. Pila ang kilo subong sang gustaw? 400. Pila? 400. 400 pesos. Okay, pangalan mo gani ma'am? Annalyn. Annalyn na apelyido? Cervantes. Cervantes. Pila na di ma'am katoy nga nagabaligya sa hugad rin. Tugay na. May pila, may sobrang mga pulo katoy. Oo. Okay, grabe. Tika mo sa subong ma'am, bakal man? Hindi. Okay lang ha. Okay lang. Makabulik lang sa pamilya, makakaon lang. Okay. Sige, nabat Bomberlin, tiyari. Gustaw, mga ano pa gini nga pinakas rin, no? Pila niya ma'am, mas mahal gini yan, no? 100. 100. Tatlo ka bilog? 100 pesos. Ano siya kanang isla, ma'am? Bulaw. Bulaw. Bomberlin, bulaw nga pinakas, no? For 100 pesos, tatlo na kabilog. Dua. Tatlo. Sakto na tatlo kabilog ang unod si Bomberlin. For 100 pesos. Di ma'am, nagsaka ang presyo mo subong? Huwag, maintain lang. Maintain ka lang. Pero ang ginabakla mo ng suppliers, yung uga mo, nagmahal? Mahal kiti. Oo. Dako sa saka. Tama, pila mang pagsaka, ma'am? May ara 50, may ara tag 100. Oh, grabe, no? So, para si mo, ma'am, mo na bigyan mga presyo, ma'am, pagsaka sa presyo. May, may posible ka man nga maayo sa gobyerno, ma'am, kaya ang mga presyo na isang mga malaklon, pero tigit, hindi ka mapungga na pagsaka, ma'am? Oo. Oo. May mensahe ka man sa gobyerno, ma'am? Okay na. Ang mga Japon na. Hindi man Japon man, no, sa ato ng gobyerno na, kabulig. Sige, Bomberlin, no? So, Tarin ka mo dalan nagatuslaw ni, no, Pumandro? Kaya correct, Bomberlin, no? Sa may, correct, no? Dalan katuslaw. Sa may tabok kita sa pahalin mismo sa Trika Mall, no? Pa east nga direksyon ni sa Bomberlin, ang atong subong ginatindugan. Bomberlin. Sige, thank you, Gate, Bambo France. Yes, Bomberlin, no? Kaglay diri sa Central Market, ini sa Bambo France, sa Roborgo. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Fast Radyo. Bombo. Madamong nga salamat kay Bombo Franz Andre Burgos. Subong nga aga nagasaka sang stantaya 5 centimos ang kada litro sang gasolina kag diesel samtang 45 centimos ang kada litro sang kerosene. Sa ika-ano man na ni nga sunod-sunod nga semana and or ikalima nga sunod-sunod nga semana nga nagasaka ang presyo sa produkto nga petrolyo subong nga tuig 2022 kag sa imbokada sang ikaduhang bulan subong nga year 2022 nagasaka na naman ang presyo sang produkto nga petrolyo. Para inaya sa Caltex nga nagapatuman alas 12:01 kay nasang kaagahon. Sang 75 centavos sa kada litro sang gasolina kag diesel kag 45 centimos sa kada litro sang kerosene. Ang Shell, Sea Oil, Petron, Flying V alas 6 sa subong aga nagapasaka sang 75 centimos sa kada litro sang gasolina kag diesel kag 45 centimos naman sa kada litro sang kerosene. Ang Petrogas, PTT Philippines, Uni Oil, Phoenix Petroleum alas 6 subong aga nagapasaka man sang 75 centavos sa kada litro sang gasolina kag diesel. Ang clean fuel karon pa alas 4:01 sang hapon taga 75 centimos nga saka sa kada litro sang gasolina kag diesel ang ilang ipatuman. Magluwas sa petroleum products sa Banwa, magasaka man ang presyo or nagsaka man subong nga Pebrero 1 ang presyo sang liquefied petroleum gas. Suno sa Petron na 4 pesos ang saka sa kada kilo sang liquefied petroleum gas, samtang 2 pesos and 23 centavos naman sa kada litro sang auto LPG. Sa Solane na 4 pesos man ang saka sa kada kilo sang LPG epektibo epektibo subong Pebrero 1. Kaya kada unang adlaw na sang bulan mo ang changes sa may presyo sang liquefied petroleum gas. Ang adjustment naman sa presyo sang produktong petrolyo kada Martes sang kaagahon. O kon alas 6 ang aga o kon alas 4 sang hapon.
48 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa agan. Alang-alang kita dari sa report ni Bombo Grace Labaton na karon na lang sa Bombohanay sa Udo. Kagiban pa nga mga impormasyon na kaga mga balita inyo na nga bantayan sa Bombohanay sa Udo. Dinigid lamang sa matudod nga numero 1. Upda na kitabwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walaga di si Bombo Erden Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia.